Mga residente sa Barangay 30 ginpakigbahin ang maayo nga nadulot sa ila debosyon sa Birhen Maria sa ila komunidad. Inagitutukan ni Adrian Prietos. 75 katuig na nga ginalibot ang imahe ni Birhen Maria sa pagpanguna sa makatapo sang Barangay Sang Birhen Movement. Sa Barangay 30, Bacolod City, espesyal para sa mga residente ang pagtapak sang imahen sa ila tagsa ka mga balay. Mga puso, diri naman sa may Barangay 30, Bacolod City, kilalahon naton ang pamilya Chudoso. Sila kuno ang magapamatuod nga bangod sa ila hugot nga pagtuo sa Birhen sang Barangay. Mas nanginbuga ng ila pangabuhi sa sulod sang balay sang pamilya Chudoso. Madamo sang imahen sa mga santos. Apang ang pinaka-espesyal among mga imahen ni Birhen Maria. Adlaw-adlaw nga nagarosaryo ang mga miyembro sa pamilya sa siningabahin sa altar. Nagaupod kita sa panawagan sang mahal nga Birhen nga magbiya sa pagpakasala. Kag mag-upod kita sa iya balik sa sabak sang iya anak ang aton Ginoong Jesucristo. Kay bali amo na siyang guide namon sa amon nga adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. Nangin malinong kuno ang pagsinarayo sa mga residente bangod sa ila debosyon sa mahal nga Birhen. Ang Barangay Sang Birhen do amog ng ang amon balad ng ginapatian as a barangay officials kay dapat kami na maging pati sa iya or amo ginamon role model kay ang mga deboto sa Barangay 30 ang pila sa nakigbahin sa selebrasyon sang Pontifical Coronation sang Birhen sang Barangay. Opod Kiril Casilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.